Wala ginlauman sa mga fans nga makit-an nga close kag yara sa isa ka frame ang asawa ni Justin Bieber nga si Hailey Baldwin Bieber kag ex-girlfriend sini nga si Selena Gomez. Sa labing una nga kay gayunan, nakit-an kag napicturean nga of the night publicly si Hailey kag Selena kag gintapos ang mga spekulasyon nga mayara sang feud ang duha. Si Hailey kag Selena ang nagtambong sa Star-Studded Academy Museum Gala sa Los Angeles, California. Sa Instagram page sang photographer nga si Tyrell Hampton, makit-an si Gomez kag Baldwin nga nagayuhom sa event kag may isa pa ka litrato nga sila ang nagakupanay. Sa caption ni Hampton, ginsulat sini ang mga tinaga nga plot twist nga ginlike kag ginpalakpakan naman sa mga netizens. Sang damlag lang ginathag ni Baldwin sa isa ka podcast episode nga wala sini ginagaw si Bieber kay Gomez kag sang tion nga nangin sila sang singer, wala na inis ang karelasyon. Sang tuig 2018 nagbulagay si Gomez kag Bieber matapos ang malapit isa ka dekada nga relasyon. Sang Setyembre sa kaangay nga tuig, nagpakasal naman si Bieber kag Baldwin sa New York. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo!